Sa number 5, may malapit sa 5 million pesos nga balor sang suspected shabu nakuha sa buy-bust operation sa Bacolod. Isa sa anom ka gindakop ambulance driver sang Cadiz LGU. Yara sa 4,760,000 pesos ang kabilugan nga balor sa suspected shabu nga nakumpiskar sa Bacolod City Police Office sa tatlo ka mga drug buy-bust operations sining weekend. Kay nasang kaagahon na recover ang City Drug Enforcement Unit sang 680,000 pesos nga balor sang ginasuspetsuhan shabu gikan sa isa ka driver sang jeep kag manugbaligya isda sa Banga Vista Alegre, Barangay Mansilingan sa Bacolod. Ante sini, nakakuha man ang katapos ang CDEU sa kapin 520 grams so kung hindi magrubo sa 4 million pesos nga balor sang ginasuspetsuhan shabu gikan sa duha ka mga persona nga ginkilala nga sanday alias Levi kag alias Regil sa Zone 5, Barangay Handumanan sa siyudad sang Bacolod. Pasado las 8 sang Domingo sang gabi. Matapos ang pilalang kaminutos, nadakpan sang katapos ang Police Station 8 ang isa ka driver sang ambulance kag ang iyang nga nobya sa ginpatigay nga buy-bust sa Purok Gracia, Barangay Singkang Airport sa Bacolod. Ang mga gindakop ginkilala kay alias Yvonne kag alias Richie, pareho nga residente sa Cadiz City. Nakuha sa ila ang 544,000 pesos nga balor sang suspected shabu. Ginkumpirma ni Cadiz Mayor Salvador Escalante Jr. nga regular nga empleyado ang status ng ambulance driver nga madugay na nga nagaobra sa syudad. Nagpasalamat ang alkalde nga nadakpan ang driver nga madugay na nga ginabantayan sa pulis pati ang iya nobya nga nakaagi na dakop bangod sing iligal nga droga kag nakagwa lang matapos maka-avail sang probation. Suno kay Escalante, nakabaton sila sa madamo nga intel report angot sa babayi nga ginakabig isa ka high-value person, pati na ang driver sang ambulance. Bangod sa insidente, ginsuspende na ang ambulance driver samtang padayon pa ang investigasyon kag siya ang posible makakas sa serbisyo kung mapamatud-an sang kapulisan nga may involvement siya sa illegal drug trade.